Sa subong nga aga istoryahan naton, ano ang mga naistoryahan kagabi sa meeting sa pagsinapol, no? With the president, isang mga health experts naton, isa sa mga nagupod ang aton sining halangdon nga congresswoman sa 1st district sa probinsya sa Iloilo as a former health secretary, no? Kaga makaupod naton live, no, sa aton sining connection sa subong nga aga, makit-an sa aton sining Facebook live si Congresswoman Janet Garin. Ma'am, maayong aga. Live ikaw sa Bombo Radio. Upod mo si Bombo Jan. May aga man, Bombo Jan. And of course, may aga sa mga tagparamati kang Bombo Radio. Oo. Kagabi, you were the one nga gin-invite or isa sa mga naimbitaran sa presidente sa sining pagsinapol. Anong mga naistoryahan former Secretary Janet Garin, ma'am? Well, duro man ang ano, no, we leave it of course sa premises kang meeting room ang mga naistoryahan. Of course, on my part, ang pwede ko lang siguro maihambal ang mga bagay kung diin may mga inputs ako, no? Una, kapasalamat gid kita sa aton na presidente because he was really very firm in listening sa ano ang mga ginabatsyag kag iba, ano ang mga rekomendasyon, and syempre ginapanglantaw niya gid, no, na kung abi-abi may desisyon man nga obrahon, it might be a difficult decision daw, kumbaga wala balat decision nga daw ma-please mo ang tanan, but he was actually looking for a decision which will benefit most, no? Wala ya if decision nga daw perfecto, pero ang decision niya nga kung diin duro gawa ang mabenepisyo. So basically on my part, no, ako personally, no, sa personal ko nga panglantaw, I am actually for a modified modified community quarantine. Or kung taugon ta na lang na partial list ng lockdown naga. Kasi ginalantaw ta ang Pilipinas as one, eh, no? Kag ginalantaw ta ang kada probinsya nga isa. So siguro butang mo sa NCR, sa Metro Manila, and iba niya nga mga big cities, ang ilay nga barangay, mga bahol, no, dalagko na ila barangay, do pareho na gawa sa size kang Banwata. So we can actually go to a specific na barangay lockdown para tinga daw hindi man bala budlay katama nga wala rin git activity. Now, ang iba naman niya siguro we can go on a municipality lockdown. Pero may ara, para ka na kon personally, no, may ara darawa ka bagay na kinahanlan preparado gid. Ang quarantine center, an isolation center, and of course, an aggressive testing center. Amuni gadi nga mabalik kita sa probinsya at sa Premier District po since March 21. Noti daw very aggressive na gid kita ya, na may ara gid ko galingon na quarantine center. I do not believe in home quarantine because sa paglantaw ko, it does not work considering the lessons of other countries. Kag considering man sa nagakatabuya, binagid ko ang pumuluyo, medyo gamay ang anda nga balay. Ang rakla nagakuon, nati basi iniya ang tuyo siniya para sa mga negosyante. No. Ang duro ang nag-iintriga, nati dapat extend ang lockdown kung i-partially lift ka ina ang lockdown. Para lang na yan sa mga negosyante, hindi sa ikaayong lawas ang pumuluyo. I beg to disagree. Muna gani, naging plastar ko na bilang isa kataga-probinsya, iman ang sitwasyon kang probinsya, iba man ang sitwasyon sa mga syudad sa Manila. In fact, even sa ibang na syudad kang Manila, may areas ya tungod na nag-selective barangay lockdown sila nga extreme, na ginadulungan lang yung pagkaon, may areas na wala rin naglatod ang COVID. So ano ang buot ng balon? Ang lockdown, epektibo niya, pero up to some extent. Because we have to remember, hindi lang COVID ang balatian kang Pilipinas.
while we actually look, attack, isolate, and treat patients with COVID, we also have to consider other illnesses. Ginaplastar ko bilang example, ang mga nagapadialysis. Si, may covered man kang PhilHealth, pero may gastos man inaya. Labi na gid talad na ti may iba nga na-require kang additional protective measures like mask, goggles, gloves, may iban pa gani, PPE, kagti ang iban ginapass on iniya sa pasyente. So, dugang iniya nga medical expense sa pasyente ta. Kaya kung wala ubra tungod kay lockdown, wala panginabuhian, ang ilaya inugasto sa iban nga mga balatian, apektado. Aside from dialysis patients, nantawuntang aton cancer patients. Siyempre, they need the money for chemotherapy. Kaya kung hindi tayo asan datugtan, no? Kaya ti, may mga iba ni areas at sa probinsya nga hindi manggid grabe ang COVID cases. Hin-specify ko man, no, ang importansya kang maintenance medication. Ang mga pasyente ta nga may high blood, ang may mga baratian sa kurason, kung hindi sa suportaran niya, they will end up being stroke patients. Ang mga pasyente ta nga may diabetes, labi na ginanaga-insulin, ang iban mabulag na lang. Ang iban ti ano ipautod mo na lang ang kahig mo kaya hindi ikaw kabakal kang imo-maintenance, hindi ikaw kabakal kang insulin. Ang cancer patients na nga ara sa stage 2, nga daag ginabulong kag hindi rin mag-progress to stage 3. Yung iba niya nag-progress to stage 3, unfortunately, ang iba niya nag-progress to stage 4. And why is this happening? This is happening because the extreme lockdown in areas na hindi man grabe ang transmission or halos wala man kaso, wala iya opportunity to recover partially kang ekonomiya ng the local economy. In fact, ako personally, ang recommendation na ginatugro ko is that manami man, no? Manami man ang social amelioration program. Unfortunately, it cannot last long kaya hindi man masarangan kang gobyerno. Mas importante pa gani na tugtang ta ang flow of trade. Na kung diin ang mga produkto na dira, ang mga karani, manok, utan, mga isda, ang mga produkto sa Iloilo, mga produkto kang mga probinsya, ang mga isda na ginapadaraya sa big cities, tugtang ta ang free flow of trade. Because ang ikaayong lawas cannot rely on the government fully subsidizing everything. We need partial economic activity, hindi niya para sa mga negosyante, para niya sa mga Pilipino nga talos tanan, nagakinahan lang kang ayuda, PNP yan sa ilang panginabuhian, kaya inaiya, ginatugro na, ginagasto inaiya sa nutritious food para healthy ka man, kaya ginagasto man inaiya para sa mga maintenance medication ng ilang mga senior citizens. Of course, hindi siya tanan-tanangin, no? Ang mga siguro may mga balatian, ang may comorbidities will not be allowed. Pero ti lang tawabala, sino ang big portion kang aton niya nga ang aton niya mga kasimanwa? Ang mga drivers pa, kinahanlan man na sila manginabuhian. May ara kita ya construction workers. Ang iban lang nga nina iabala nga nagapanglimpyo, nagapanglaba, no, nga nagakadto sa selected houses. For them to be able to do this, we should have a very aggressive testing centers. And, personally, ginbalik ko man ang sangkabulan po na naginabalik-balik na recommendation to have a COVID laboratory czar. Kaya ang nagkatabo iya, kung wara iya may nag-aasikaso kang aton niya nga laboratory, ang laboratories are acting individually. They are not acting collectively. Aside from that, ang laboratories ta, kung wala ayuda sa DOH regional offices, maburubudlay man ang dalagan kang ilaya nga mga activities. Kaya kada gamay-gamay na kinahanlan nanda, kada mga resulta, mga nagalawig ya, ang battle na para sa regional offices and department. So, ang manami siniya is that all laboratories should be directly connected to a lab czar who directly reports to the Secretary of Health.
So madura iya ang mga nitty-gritty nga kinahanglanon nila maugnen. Kinahanglanon dan yung mga bulig at tawo labi na for the clerical job ito gro na direkta. Kag of course na intindihan taman nga ang DOH regional offices 60 to 70% of their budget para na iya sa mga seminars, sa mga PIRC, i-disallow man ana inaya for the meantime, this should instead be spent on hospital laboratory support. Paano ang pagtanaw sa imo nga mga kaopdanan? Kag, siguro tima, mahimulsuhan mo man ako ano ang pagtanaw sa presidente, abi, or mga kaopdanan mo dira, Kong, no, sa sining mga proposal. Anong pagtanaw nila sa mga kaangay sining mga proposals ni mo kagabi? On the laboratory part, I believe almost everybody agreed. Kahit si ginpapatpat manandang at ano bi ang maging function, ano ang maging advantage sini vis-a-vis sa current situation. So ginexplikar ko nga ang mga laboratory kulang gid katama kang support. Kag kung ang ilang kapabilidad, example, 200 or 300 tests per day, ang ilang kapabilidad is being reduced kay mga gagmay nila nga mga kinahanglan. Halos mabudlayan sila. Kasi duro pa ang proseso, pakadso sa babaw. Then pabalik naman sa ilang needs, even the logistical requirements, maburubudlay. That is not only for our laboratory, that is for all laboratories. Second, I explained the actual capacity. Pero may mga kinahanglanon nga makina. Nga of course, the president's connection to President Xi Jinping is very important. Kaya may arain na iya, actually, gintao ko ang mga iba na kinahanglanon. Example, Alysis, Ansanshore extraction machine. Wherein, ang testing gamit ang PCR, part of the 6 hours, kaya may ara ka na iya, ang 4 oras dira iya, ma-reduce niya to 10 minutes. So if you reduce the 4 hours to 10 minutes, ang tawo mo hindi kapoy. Ang tawo mo makaubramayad. Moreover, mas duro. So ang imuya capability, ang output kang laboratory, will be multiplied by 3 to 5 times, depending ya sa ibutang na arrangement sa sulod kang lab. And Secretary Galvez was also very much receptive to this. Ang President, manami man si Presidente, kay ang ginahambal niya, pwede mo specify ano ini mga kinanglanon sa panglagtaw mo, paano iniya mapadasig-dasig na dararing niya. And gintagaan niya direktiba bilang si Senator Bongo to immediately look into how this can be done. Kaya ang maging precondition, ang maging precondition sa ginatawag sa nga modified community quarantine will actually be the quarantine center, the isolation centers, and a vigorous testing center. So daw kaanugon bala nga masarangas naman mag-test, pero wala talang kina-maximize kag gina-enhance iniya. Okay. Sa sining meeting kahagabi, I know daw na gabihan gid kamo sini diri. May mga next meetings pa or amo na lang tong meeting ang pagkonsulta sa inyo nga mga health experts sa Congresswoman Garin? Well, there were may mga kumbaga may mga discussions on paano magbinulgay, no? For succeeding meetings, I am not sure. It will depend on them. Pero may continuous communication man na kung diin ang mga rekomendasyon, ipadara ka nanda. Especially if kung may ara punto na magustuhan kag ginalantaw nila nga beneficial, kag ano ang proseso to arrive to at an output. So amo ni ang mga bagay na ginlantaw, no? And of course, ang isa man gani nga gin-explicar ko, no? Although wala ko lang ginpalawid, but I explained to Secretary Dominguez na manami man, no, ang response kang PhilHealth. We actually congratulate the aggressiveness of PhilHealth in helping our COVID patients. Ugaring lang, ang komentaryo ko lang kay sa mga ligad nga inadlaw,
nagkamay-ara kami discussion with PhilHealth. They actually came up with PhilHealth packages para sa testing. Hmm. Sa pagkaintindi ko, tatlo ka tier, no? Tatlo ka klase. Kung ikaw government hospital, pagkatapos ang gina-provide ang kakansanan, ang i-refund ka nimo, though I think sobra 2,000. Hmm. 2,500 bala to. Kung ikaw private hospital na partially ginatawan ka man kang mga gamit, no, kang gobyerno, i-refund mo 5,000. Mm. And I think it was 7,800 kung ikaw private facility na ano gid lang daw ang imo tanan, no. Ang commentary ko riya, this will actually exhaust PhilHealth fund sa panglantaw ko. Mm. Kaya think pwede, it will also be a, maging ano na naman dyan, rason for fraud. Mm-hmm. Kaya think tanan-tanan na lang na mapatest ya kung i-charge mo sa PhilHealth, paano ba ang iba ng mga balatian? Example, ang mga nagapa-hospital, ngati ang ilaya subong coverage kung gamay lang ito lang pigado man, so mas mayad gamiton ang pundo pag-cover sa illnesses. Now sa testing, pwede maghihapon i-cover kang PhilHealth pero dapat mas naba. No, kay titamaan ka mahalang 8,000 kundi magpa-chest CT scan ka na lang. Kaysa ang chest CT scan, pagpa CT scan mo, makita mo dayon ang ginatawag ta na ground glass opacities, which is very typical of COVID. So kung mag-sipitkan ka, halos perfecto ng imo-test, hulaton mo lang. Kung amo man lang inaayang aplasyo. Kung may ara, gidman niya ang PhilHealth i-subsidize or itugro sa testing, it should be lower, no? Kahit kung baga balik lang bala sa capital, eh kung balik lang sa capital, the total testing cost will not exceed 2,500 pesos. Mm-hmm. So kung may ara pa itao nga libre nga mga testing kits, libre na mga PPE, libre na mga gamit, then it would be a lot lesser. Congresswoman, no, speaking sang sining mga testing nga ini, Anong nakit-ani mo nga posible matabo given nga ang pila ka mga personnel naton sa RITM nagpositibo man sang COVID-19, Congresswoman Garin? Well, actually, ang nagpositibo is isa lang, no? Isa lang na pag hindi siya part bilang sa rito sa sulod gitang laboratory, kundi part siya sa mga naga-encode or naga-asikasto kang mga resulta, no? Ang natabo lang gidya, ang kumbaga tungod nga ara siya sa dorm, gin-decontaminate, no, kinahanglan tanan sila anay nga upod gid sa dorm i-quarantine kasi ang area gin-decontaminate lang kasi laban-laban kung halinto sa guwa basi nadara niya bala sa sulod, no, kag kung nadara niya sa sulod, para lang na masigurado mo nga hindi malakna ng iba, you really have to decontaminate that. Pero aside from that, no, talking about testing centers, amo man na ang isang problema kay may mga kinahanglan nun nga gamit na kung wara ikaw COVID labs are, hindi niya ma-align ang tanan-tanan. In fact, RITM's capability can be multiplied 5 times. And the only reason nga daw hindi dya maubra is because daw ang tanan bala na kinahanglan nun centralized papakadto sa national office or ang iba naman nagagmay na kinahanglan nun gakadto pa sa medical center chief, which is reasonable, but then gakadto pa sa regional office. And my best depende sa regional director. If the regional director is supportive, si ginatugruan niya. But if the regional director is not supportive, matabo niya, si ano lang eh, mamuyog na lang ang laboratory, hindi makaulag. Kung buhay katama magulag ang isa ka regional office, hindi nanda matawaan yung mga kinanglanon ang laboratory, no? Kasi siyempre magkaiba ang alignment sa proseso. So, it will really be good if there is a COVID lab czar. At ipanun mo ang mga reagents na kinahanglanon, ang mga makina na kinahanglanon, ang human workforce na kinahanglanon, ang protection kang atong laboratory specialist, ang mga kinahanglan na staff to augment them kag ang ila tinirin, ang ila area to stay. No? Dugang pagidira iya, ang
inabalang nakapreparar ka man sa second line of health workforce nga nagabulig diraya para kung in kaso ay ara iya magmasakit, may ara ka dayon mabulos. So, in other words, it's operations management nga lantawon mo, nga ginapadalagan mo ang 17 accredited laboratories all throughout the country. Okay, sige. With this, Congresswoman Janet Garin, ma'am, salamat gid sa oras kag information gin share mo diri sa amon. Although, tibalanta, iban nga mga information nga ini, dira lang na, kahit amo pa ng pagabasihan sa presidente kung ano mga desisyon niya sa ulihi. Salamat, maayong aga, keep safe, good luck, First District Congresswoman Janet Garin, ma'am. Salamat man, Bombo Jan, may aga kagliwan nun tano. If there is a partial list of lockdown, labi na give sa mga banwa nga wara man niya is kaso, or contained man ang kaso, kaya naging epektibo ang aton enhanced community quarantine. We owe it to the people of that locality kay namuyong sanda, nagsunod sanda, tawang ta sanda, kang opportunity to go back to social economic activity. Partially, pero may quarantine center, may testing center na aggressive, kay mas duro pa ang mapatay sa mga balatian nga iban kontra sa COVID kung padayon na mag-lockdown ang bilog na Pilipinas. Okay. Salamat. Maayong aga sa liwat, Congresswoman Garin. Thank you. Keep safe. God bless. Si Iloilo First District Congresswoman Janet Garin. Regarding sa ilang meeting kagabi, kay balaan mo, ginpatawag ang mga former secretary and other health experts. As information naton, si former secretary Cabral, former secretary Garin, si secretary Duque, kagiman pagid ng mga miyembro sa gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte, kay ginistoryahan ang kun ano ang dapat nga obrahon, ano ang dapat nga himuon after sang April 30. May ara sang mga nag-suggest in fact sa gobyerno nga dapat may ara lang sang extension sang lockdown. May ara man nagahambal nga partial lockdown, no? May ara man nagasiling nga ti dapat dulaon ta na ini. Ang pamangkot, ano kita kapreparado sa pagbalik nga ini nga hindi man kita gilayon mag-suprer kay basi kon may ara pa sang kagaw, may ara pa sang virus kag mag saka liwat ang kaso pareho sang iban nga mga lugar, iban nga mga pungsod. That is why gadayaw kita sa Iloilo City Government nga may ara na sila iyang exit plan, no? Plano. So tiini kabahin man ang meeting ato kahapon, kabahin naman adto sang balasihan sang aton sininga presidente for the next move. Kun ano ang dapat obrahon, ano ang pwede himuon, no? Sa aton sininga mga kabumbo. Makita naton kun ano man ang pagpreparar, because hindi niya basta-basta mo natapos ang lockdown, okay, open na, ay karon daw baka tayang Binoy and Storiel magamuna, no? Kundi dapat hinay-hinay, no? Sa aton sining mga kabumbo, may ara sang gradual na proseso sa pag lift sini until such time nga may ara na kita sang makabig naton nga pambato sang sining balatian. Speaking sang exit plan, balikan ta na. Diri sa aton sini nga pagpangalaga, diri sa aton sa syudad or sa syudad sang Iloilo, kay ti ara na ang plano, no? In fact, na share na ni gani ni mayor sa iban nga mga lokalidad kag mga national officials, eh.